Wiget ka na nga negative. Pating kabit, iwiget. Kang tsura, do iget. Daw kalaba na sang pila para sa ayuda kag sa swerte para sa tuig nga 2021 gani kun kamo ready na pila kag magpamati sang swerte nga akon nga dala biskan hindi ayuda pero sigurado maswertihan kagidya pero antes kita managtag sang swerte syempre manamyaw anay kita mga taga Singapore maayong adlaw sa inyo kag tani kamo naman ang ara sa maayong kaimtangan kag madamo yung salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpaday nga pagsuporta sa akon nga mga videos halong gid kamo dira kag malipayon nga bagong tuig sa aton nga tanan. Part 2 sang akon nga zodiac signs kag mga swerte para sa aton nga tuig 2021. Kung ready na kamo pongko plus start kag magpamati na. Ikapito nga zodiac sign nga maswertihan ang Aquarius. Swerte nga pelikula para sa imo. Pelikula muling ibalik. Kay man ang imong boyfriend, dogay na naka-move on. Pero ikaw, hoping ka man gyapon. Ikaw na bayaan? Gani bugtaw? Kuday. Ikaw walo, nga matagaan sang swerte amo ang Sagittarius. Swerte nga animal. Swerte nga sapat. Bastang imong abyan sapat, kung may kilala ka nga sapat, hindi gid maswertihan. Ang iyang agumon, kadi malasan gid lang. Animal. Ikasyam, nga matagaan sang swerte among zodiac sign, Gemini. Swerte nga regalo, espiho. Inang espiho, irigalo sa tupad balay mo nga puwerte magkutso-kutso kag makakomento daw sa kaperpekto. Palantawa siya para makita yang pamatasan kag yang nawong laway. Ikasyam, nga matagaan sang swerte amo ang Virgo. Swerte nga simbolo amo ang figurine nga bao. Nga abao, hinay-hinay magkomento, hinay-hinay manghisa, hinay-hinay kung maparas ang baba. Kaya nga hindi ka man kagwapahan, hisaan ka lang. Ika-11 nga matagaan sa swerte amo ang Libra. Swerte nga bagay, alkansiya. Ihatag sa imong amiga nga permi lang may hashtag travel goals. Dapat save man. Tanan na lang nga uso, tanan nga kaartihan, tanan nga kapagwapahan, ara sa imo. Pero sa subong, single ka man. Ika-12 nga matagaan sang swerte amo ang Capricorn. Swerte nga prutas, tanan nga prutas nga bilog. Pero biskan kompletohon mo pang prutas nga bilog, kung ikaw tamad, wala swerte, di malas sa tuig 2021, ang maagom nimo. Gani kung ikaw maayo nga tao, swerte ang mahatag ko sa imo. Pero kung ikaw si bilat kahang, yaw-yaw kag mulay ang maagom nimo.